Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bisan hindi pwede makasulod sa 4-kilometer permanent danger zone sa Bulkan Kanlaon sulod sa Penro, mayara sa gihapon sa nagasulod ng mga illegal hikers. Ang malain pa sulod sa iya, kay may nagaguide man sa ila. Yaring report. Bangod hindi normal ang aktibidad sa Bulkan Kanlaon, ginpaidalom ini sa Alert Level 1 sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Hindi makasulod sa 4-kilometer ng permanent danger zone o kung sa 4 kilometro nga radius halin sa craters ang bulkan. Pero sunod sa kay Engineer Joan Nathaniel Hirangaya, ang Provincial Environment and Natural Resources Officer sa Negros Occidental, may mga illegal sa gihapon nga nagasunod malapit sa craters ang bulkan. Inibase man sa mga impormasyon nga nagalabot sa ila. Ang iban sa kagab-ihon nagasaka sa bulkan. Sunod sa kay Hirangaya, tuyo nila nga irekta na lang pa-detain ang madakpan sa akto nga nagasunod sa permanent danger zone. Despite sang strict nga sila nga pagmonitor, may ara gid gyapon ka kawat-kawat, may kawat-kawat at ito ay nga isa na siya namon nga monitor. May direkto na lang siya sa prisuhan kay para nga madugla man bala. May mafailan sir case nga sige kawat saka pwede mafailan kaso. Pwede gid man direkta sa prisuhan. Okay, illegal entry gid siya kay defiant siya sang defiant siya sang government regulation. Dugang pa ni Hirangaya, ang malain pa, kami nagasunod man ng impormasyon nga ginakonsabo pa sang illegal hikers ang mga guide deputized sang DENR. Masami ang rason kay tungod sang kapigaduhon. Sunod kay Hirangaya, may man kasuhan kag hindi na pag-i-deputize ang madakpan nga nagaguide sa illegal hikers. Tuloy may ara. Hindi ka konsabo gid yan. Warningan naman sila. But ang rason ko is amuning kapigaduhon. Ang ipilya kung ang guide for example sa madakpan masa pati siya pwede mapasakano ano bra. Maano na gid siya ano na gani hindi na siya dayon ma-deputize as. Hindi na siya matay bukid mamamuna. Pwede makakas. Di sa Masami, sa gintubdan sa La Carlota, nagaagi saka ang mga illegal hikers kag manaog sa wasay sa Murcia. Ang iban gani nagapakuno-kuno nga nagakamping sa gintubdan kag pagkakagabiho na, magasaka pa kadto sa danger zone. Sunod pa kay Hirangaya, kung tani tandaan man sang hikers nga ang permanent danger zone, ang ginbutang bilang pagpangapin man sa publiko, bangod hindi normal ang ginapakita nga aktibidades sang Bulkan Kanlaon.